Ginatag ni Public Safety Unit Head Jack Cunlo nga wala naghatag sang panugot ang Public Safety and Transportation Management Office o kon PSTMO sa isa ka pamilya nga mag-estar sa overpass sa Luna La Paz. Suno kay Cunlo sang mahibaluan nga may nagatener sa nasamit nga overpass, ila inigin kadtuan apang hindi ang mga ini basta-basta nga mapahalin. Pangod nga sa dalan man sa gihapon ang mga ini magaliho-liho nga wala ginapahanugutan sang syudad. Gin-coordinate sang iya opisina suno kay Cunlo sa City Social Welfare and Development Office o kung CSWDO ang concern. Agud nga mahatagan sang bulig ang nasambit nga pamilya apang. Base sa opisina, mag-aagi pa sa proseso ang paghatag sa ila sang ilistaran bangod nga na-identify man nga residente ang mga ini sang syudad. Dugang panikulo, nagapadayon ang coordination sang iya opisina sa CSWDO agud nga mapadasig ang pagsaylo sang mga ini. Sa karon makita mga ka-K5 nga wala na sang tawo ang overpass diri sa may Luna La Paz nga una na nga ginreport sa Iloilo City Government nga ginistaran sang isa ka pamilya. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.